Apat na ka mga persons of interest ang ginasundan sa kapulisan kasunod sa kamatayon sa 7 katuig nga bata nga babayi sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Matandaan nga nasapon na lamang sa iya lola ang bata nga si alias Bebe. Pasado alas 2 kahapon sang hapon, naglisensya lamang ang mga bata sa iya lola nga magakadto kun tani sa balay sang iamay nga 20 tubtob 30 metros ang kalayon halin sa balay sa iya lola. Sang among nga tion, wala ang amay sa mga balay bagod nag-obra ini sa lain nga barangay sa Banwa man sang Lambunaw. Sang nadugay naman nga nakabalik ang bata, ginsek ini sa iya lola apang nakita na lamang ini nga nasulod sa sako sang feeds kag ginbutang ang sako sa CR sang balay. May higot sa liog ang bata, may agi sang kinarusan sa dughan kag wala na sang pangidalom nga panapton. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jose Winston Biadog, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, iagin pahayag nga ipaidalom sa autopsy ang biktima. Naswab naman ang 4 ka persons of interest nga lunsay nagapuyo man sa among barangay. Padayon pang investigasyon sa kapulisan bangod sa subong, wala pa sang eyewitness sa insidente kag lunsay circumstantial evidence pa lamang ang ginahawiran. Isa sa posibilidad nga ginalantaw sa mga pulis amo nga kilala sang biktima ang suspect nga may kahimuan sa krimen. Pero may ara kita nga ginasundan nga mga persons of interest nga 3 to 4 nga ginano natin nga ginasundan subong na follow up natin. Sa ano natin no, isa na sa anggulo nga ginano natin nga posible ka kilala sang biktima nga aton suspect nga aging patay gid siya. Malamang mas may posibilidad nga ano. Pero sa subong hindi pa na confirm kay mawala pa kita sang doktor. Isa pa na sa ginano natin mga establish ka mga case conference kag ginano natin nga ginaisa-isa natin kung paano sila na mai-connect. Kaysa sa bungway gidaabi kita sang eyewitness kung sino ang nakakita. So ang mga person of interest natin puro circumstantial lang na gagaling kita information sa buong nagkin-case conference kami. Ginano naman kung ano ang posibleng may kaangtanan sa